Yo, yo, yo! What's up mga kapasaway, no? Bilatibay na kilit anay naman ta. Bawso, subong tinion sa sininga ugada, pagastoryahan ta ang parte sa Pikoy, patas taas lupan Pikoy. No? Ang mga contestant amo ang USA, China, kag hindi, siyempre hindi kita mapapirding Pinas, Pinoy, Philippines, no? So patas taas lupad Pikoy. Pikoy bala hindi Pitoy. Pikoy parot da ang bispis lang nga gambal bala. Pikoy na ang tawag. O patas taas lupad. Boyo di puta tiari na suguran ta na. Ang una amo ang Amerika, USA, no, bilatibay paglupad sang Pikoy. Linti live telecast pa na damo bilog na kalibutang galantaw. No? Bilog na kalibutang galantaw paglupad sang Pikoy. Gini-estimate hasta sa clouds. Linti, no? Kita nyo na. Hasta sa clouds ang lupad sang ilang nga Pikoy. Amerikana. Hasta sa clouds. Palakpak mga tao. Hasta sa clouds, no? Ang lupad sang Pikoy sang Amerika. Okay? Sang USA. So, ang hambal sa mga Amerikano, yo, you can't beat their parrot. You can't beat our parrot. Linti, English, get perfect. Kaya mo to ang sunod, amo ang China. Mo linti. Paglupad sa China, mga lapaw-lapaw lang gamay sa USA, sa clouds man, pero lapaw-lapaw gamay po linti nga pangalakpak sa mga taga China. Oh, perfect! Bilatibaya. Siyempre ang last amo yang Pinoy, linti pagsugod pa lang amo no Pikoy, linti na sa rurot pasaka. Way na makitaan mga 5 ka oras na way pagapong kabalik. Anay nga pagbalik na bulinti do damo tao gaabang gahulat gid mga tao. Bilatibay pagtupa sang Pikoy mo nagaso-aso pa. Bilatibay ang hambal sang announcer. Ikaw ang nagdaog. Ano ang sikreto mo nga kataas ang lupad mo? Bilanti ang sabat sang Pikoy. Bilatibay ka mo? Sino nagbutang puitis buli ko? Gago! Mga bilatibay ka mga sino nagbutang puitis buli ko. Kaya muna no, muna ang istorya, ang history sang Pikoy, no? Philippines number 1 gid ang Philippines. So madamo ging salamat sa inyong pagpamati sa akong storya, kabay pa nga nasadyahan kamo kag nalipay kamo, no? So before anything else, shout out tagali anay, no? May nagpa shout out naman to mo. Okay? Shout out sa kay Joel Davila sang Uton, Iloilo, Paulin. Di ka pamati gid sa. Okay? Madamo gyud salamat. Paring Joel, kag ang mas mayo guro may sound mo. Di ka bala pangitaan ta sound para nami bala sang impact bala ho, Mario. Okay. So ginatamyo tada sa maayo nga pagpamati kag maghalong dira sa Cadiz District Hospital. Dira sa ilan ni Course, Inday kag Tintin. Paulinte perfect. So dira man sa Bacolod, may Bacolod na naman. Sa ilan ni Angelo Pasas, linti ng mga pangalan ka perfect. Angelo Pasas, Dominic Pungango, linti na galupok ba Pungango, Dominic Pungango. Sa ilan ni Mike Villalun, wow, mayroon ng kuan pag shot okay. So madamo ging salamat. Nada pagali pahabol pagali kay Mr. and Mrs. Raymond Pauyon from Ireland. Linti Ireland, perfect. So, madamo ging salamat sa next naman nga storya, no? So, hindi ka mo magkalipat sa pag-subscribe sa akon. Hindi lang maglipat-lipat So, bye!